Sa kaangot nga balita, DOST Secretary Renato Solidom nagpahayag nga dapat mangin alerto sa posible the big one. Structural integrity dako nga bagay sa seguridad sa tion may magluntad nga linog. Ini ang gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento live sa Barangay Ungka 2 Pavia, Iloilo. Daryl? Zen, nagakaigo nga preparasyon kag mapag-on nga konstruksyon sa mga estruktura. Ini ang pilalang sa mga dapat ikonsiderar sa tion sang emerhensya kaangay na lang sang linog. Ang magnitude 6 nga linog nga nabatyagan sa Masbate kay inas ang kaagahon ang ginsundan pa sang pila ka aftershocks. Suno kay DOST Secretary Renato Solidom, antes ang mabaskog nga pagtayog kaina, may mga nabatyagan na nga mahinay nga mga pagtayog kahapon. Diyan sa Masbate, meron tayong tinatawag na Masbate segment ng Philippine Fault Zone. May character yan na minsan may mga maliliit na earthquakes, sinusundan ng malakas. Kagmangin sa norte nga bahin sang Iloilo nga nalakip sa 100-kilometer radius, gikan sa epicenter na batsyagan ang pagtayog. Gani, suno kay Solidom, dapat manginhanda ang publiko kag tag sa LGU sa posible pagluntad sang dako nga linog, hindi lang sa Metro Manila, sa diin posible ang the big one. So bawat syudad, bawat probinsya, bawat rehiyon ay kailangang maghanda sa mga earthquake scenario na pwedeng maidulot kung yung mga malapit na fault sa kanilang lugar ay gumalaw. Importante suno kay Solidom ang structural integrity sa seguridad sa tion nga may magluntad nga linog. Amukon nga dapat ginasikirgid ang mga proyekto nga makitaan sang senyales nga may mahuyang nga pundasyon. Sa safe construction, dapat ang disenyo mo ay angkop doon sa foundation, angkop doon sa layo sa fault. Pangalawa, sa safe construction ay tamang materyales na ginagamit, standard, at pangatlo is the workmanship. Pulido ba ang pagkagawa? Pwedeng magandang disenyo mo, magandang materials, hindi pulidong pagkagawa, pwedeng bumagsak. Ang mga risgo ang sarangman mapahaganhagan paagi sa pagpatigayon sang LGUs sang regular nga risk assessment kag monitoring sa mga lugar nga makabig hazard sa tion maglinog. Like Iloilo City, kung gumalaw ang West Panay Fault, meron kaming estimate ng posibleng mga masira at mamatay, pero kailangan i-update ng local government as they have more development at syempre nag-i-increase din yung population. Zen, wala sang kasiguraduhan kung saan ugid man matabo ang linog kaangay sang the big one. Apang pahanumdom ni DOST Secretary Solidom, nagakadapat lang ini ang paghandaan agud malikawan ang dako nga halit. Zen? Madamong salamat, Daryl Marie Sarmiento.